makatugas ang ear noise o kung acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng Apat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Nga
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga
pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sinigadlaw ng Sabado. Wow, thank God it's Saturday, TGIS, pet sa 5 na kita karon sa bulan sang Marso 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sininagasigabong nga frequency, ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sitag sa kamaradyo, kaangay sang radyo ko diri ho. Sa aton sining announcers booth, tupad-tupad, gininamo niya everyday, no? Sample sang, ehemplo sang normal nga radyo nga pwede maliso, no? Ara dira ang nagasigabong nga 630 kHz, 630, sa lilisuan of course sa inyo sitag sa ka mga radyo, no, sa inyo sini nga radio dial pwede kamo iya makaliso mga kabombo, no, sang inyo sini iya nga radyo, no, agod nga matultol ninyo kon ano ang inyo sini nga gusto mga kabombo, ano ang inyo sini iya nga luyag nga mabatian na mga kabombo, no, sa inyo sini iya nga pag pahuway-huway kag samtang trabaho nagapamati gihapon sa aton siniiya nga mga palatuntunan diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kaangay subong mga kabombo, kaangay, no, diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Magaulo-unwind kita mga kabombo, no, sa aton siniiya nga Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Kung sa diin mga kabombo kita, no, kinahanglan gid naton nga makaulo-unwind kita, no. Pati hanyo gid si Miss Jazz kay nga mabudlay baya kon hindi kita makaulo-unwind. No, wala labot sinaiya, no? Ang kunot sa aton siniiya nga guya, sa aton sini nga forehead, sa aton agtang baw si Miss Jazz kung kaisa ho, di kundi ang linya, iniyang ako niya, ano na niya, simbolo sang pag-edad naton mga kabombo, no? Kung 50 tahon ka na, hindi mo na gid manigar, no? Di ba ang mga folds mo diri, ang mga linya mo sa imo sini nga mga nga kilid sang mata nga sang una do wala man na, no? Amo na ang kamatuoran mga kabombo. Let's face it na hindi naton mapungga na ginatawag aging, ang pagtigulang naton nga mga mortal nga tawo sa sini nga kalibutan, no? Kag sa siling nagani naton, wala sa may nagabato diri sa kalibutan, amat-amat na. Pag amat-amat na kamo iyan, no? Si Miss Justy daw nag-amat-amat na ho, kahit 50 ho na baya. So, amo gina iya. Sige lang, batunon ta na lang na gracefully, kahit amo na ginatuwag man naton nga aging gracefully, no? Ilang lang makaibalo kita magtatap sa aton si kaugalingon, kahit amo na gani sa hambal ko sa inyo everyday, no? Kinahanglan may ara kita panahon nga ulo-unwind kita, i-divert nato ng aton silbi nga focus, no? Nanay, sa sulod sang balay, ikaw da. Grabe gid ang imo siniiya nga mga papel sa sulod sang balay. Nanay, subo nga daan nga bulan March, no? Marso, wala labot nga ti amo ini ang Fire Prevention Month, no? Ginadumdum naton diri sa Bombo Radyo, we've been reminding you nga kinanglan bangod kay init na katama ang panahon. So kinanglan mga kabombo, mangin careful kita, no, sa aton siniiya nga panimalay, no, mga bagada, mga plaganda sa aton sini nga mga ano, no, electricity, mga appliances naton mga kabombo, kinanglan we should see to it, no, nga ma-unplug ini ka mga baga, kinanglan antes magtulog, no, basyahan, no, kay subong ya bisan ano ka modernong panahon, ang iba niya nagauling para nga makatipid-tipid, no, sa kuryente, no, kag sa ano ni sa gasol or whatsoever da panawag ta na, no, ang gatong, no, ang iba niya sa gihapon niya may gauling, gakahoy. Why not mga kabombo, no, para nga makasave kita kay mahal subong ang tanan-tanan. So, kinanglan mangyan na mahinalungon gid kita. Wala labot sang aton sa Fire Prevention Month, mga kabombo. Subong nga bulan, March is Women's Month, no? Aton nga mga kababinhan, ini bulan sang mga kababinhan.
Kay sumabot nga Martes nga adlaw, March 8, International Women's Day, mga kabombo, no? Aton nga pasidunggan ang kaangay ko nga mga kababayan dira, no? Gamay man ikaw o kung dako way pa ina, no? Bombo Kim wala pa sina, wala pa na. Gamay man o kung dako wala pa nang aton siniiya nga ipakita dra. Wala pa na siya, mga kabombo. Ate, sige. Gamay man ikaw nga babayi, petit, putut, o di petit ka pa, putut. Petit, putut, lanchog, taas, tambok, niwang, no? Basta babayi ginahatagan na sang pasidungog, no? Nanay, lola, kabataan nga mababayi, mga girls, no? Aton inibulan, no? March is Women's Month, mga kabombo. National Women's Month diri sa aton sa Pilipinas from March 1 to 31. No? Bugos nga bulan sang Marso. Kag subuman sa this coming March 8, no? Ang aton sining International Women's Day, mga kabombo. That is why, no, kita nga mga kababaynhan, ang mga nanay sa puluyan, no, kinahanglan mangin ang aton siniiya nga papel, no, sa sulod sang balay sa nasiling ko na gani, grabe mo. So kinahanglan anho naton na aton sa kaugalingon, amligan naton. Paano kita mag-amlig sa aton kaugalingon, mga kabombo, no? Ano ba lang, we should not defy, no? Hindi naton pag i-defy ang aging, kaya ti maabot ginaya ang aging ang pagtigulang naton, hindi na naton mapunggan. Bisan ano pa na kaunat nimo, bisan na makakadto ka pa to sa grabe nga mga nga mga nagapagwapa, sa mga artista na, no? Pero pwede naton amat-amat lang ang aton si pagtigulang, aging gracefully. Pero inang mga puti sa buhok, let's embrace it. Let's welcome it, no? Ako, kung wala lang ko diri ninyo makita, ipaputiun ko ng buhok ko na lang, no? Pero bagon kiti, we should look better and good in front of you. So, kung kaisa magalugom ka man, lugom-lugom man gamay. Pero si Miss Just nang tuwa balaw kay, bisan galugom-lugom gamay. Ang tubo sa tunga, hula tuwa. Kaya mo na ginatawag nga pagtigulang na naton, nga hindi naton mapunggan, no? Sa nasiling ko na, wala sa may nagabato diri sa kalibutan. But thank you, Lord, nga ari pa kami diri. Thank you, Lord, nga ari pa kita diri, no? Ang mantra ta diri, basta, ano gani, buhi. Kung buhi, sa gihapon, makapadayon kita sa pagbato sa aton siniiya nga mga pagtilaw, adlaw-adlaw nga tanan, si nanay kag si tatay daw sa sulod sang balay. Pero sa nasiling ko na gani, we should take good care of ourselves, mga kabombo, no? Kag importante inang ginatawag nga pag-unwind, no? Diversion. We should divert sa aton siniiya nga focus, no? That is why ang aton si palatuntunan kahapon lamang, swak na swak. This is for you nga makadulo divert kamo, no? Makadulo diversion. Dumduman ko ginang akon sini nga iloy kag amay nga ang term na nila ya diversion, no? Kinahanglan makadulo diversion kita. You know what? Kung hagay lang kita dala ka tutok sa mga problema, at the same time nagapinangakig kita, no? Negative kita sa halos tanan-tanan, dali kita na magtigulang, no? So kinahanglan na you should take life as it is, although ngati damo problema, pero kinahanglan kulukadlawan taman kag ara sa ato ng liave nga makaulo-unwind kita. By idaanay, hiray-hiray ko anay ho kay kahapon lamang na ho, mamati ko to sa mga problema nga ginadulhog kay Miss Jazz. So, mamati ko sa mga ginabasa yada nga mga true to life story kag pila ka adlaw masulat man ko. Kundi sulat man kamo, no, mga kabombo, no, agon nga mapaambit nato na aton siniiya mga inagyan sa kabuhi, padayon nga ginaagyan kag makuha naton sang leksyon kag inspirasyon. Okay na kita dira. Diri sa kapon lamang program do kaangay ini nga halo-halo, no? Kinabutangan naton sa mga sahog para nga maging kompleto ang aton siniiya nga unwinding, no? Pag-ulo unwind. Wala labot sa pinakasahog naton your true stories. That is why padala ka mo i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod
at bomboradyo.info. Amo na, pero ang pinakasahog naton sa nasiling ko ng inyo sini nga True to Life Stories, pero may iban kita nga sahog para nga daw halo-halo bala nga namit, no? Kan namit turn sa pagpamati naton nga may makuha kita nga mga today in history, no? May leksyon kita nga makuha, makaulu-unwind kita, makahaming-haming kita upod sa mga ambahanon diri nga produkto sa aton ginapabugal gid nga Bombo Music Festival, no? Katahom nga maambahanon, I'm sure nagaka-LSS na kamo. Kaya from Monday to Saturday, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, ato na iya nga special feature naton diri, ginapabati naton diri sa inyo, agon nga makaulo-unwind kita. And speaking of that, mga kabombo, no? Yari ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo. Ini, bugalon kita sa paghambal. Ang ining aton sining ipabati sa inyo, produkto sang Bombo Music Festival 2019. Kag, amo ini ang second runner-up, no? Or third placer. Di ba lang may first, second, and third. Pero, since we have the grand champion, on the other hand, grand champion, first runner-up, this is the second runner-up, mga kabombo, during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2019. Ang ining abahanon, ginatiguluhan, Mahal Ka ng Mahal Ko. Gi-compose ni Miss Regine Talk, ang nag-interpret siya mismo, may ginupod siya nga duwa niya ka mga lady friends, no? Ang iya siniya mga female friends, ang iya si mga abyan, na Sanday Aini Beltano, kag Leslie Marasigan. Do trio ini sila sa ila si pagkanta sang Mahal Ka ng Mahal Ko. Yari mga kabombo, that what should do ang aton si pambukas nga bahanon, Mahal Ka ng Mahal Ko during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2019. Ari aton lang tawon sa Facebook Live ka sa YouTube channel kapamatian sa aton siniiya nga Bombo o kung sa aton siniiya nga radyo kag subong man sa aton siniiya nga pag log on sa aton si official website ang www.bomboradyo.com kag sa aton si local website ang www.bomboradyo.com/Bacolod. Yari mga kabombo, ang Mahal Ka ng Mahal Ko. Take it away, Bombo Kim. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang ulan. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo. Bagong minamahal, huwag sanang kalimutan ipaalala sa
have it, mga kabombo, ang aton siniya pambukas nga bahanon para ged sa inyo, no? Sa sining adlaw sang Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, ulo unwind kita ba ya, no? Diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. Ang aton siniya nga pambukas nga bahanon, second runner-up sang Bombo Music Festival 2019, no? Ang tatlo to ka mga matahom nga linay to, mga maanyag, matahom kag mga hubines pa, no? Si Miss Regine Talk, nga amo ang composer, kag siya man ang nag-interpret trio sila together with her beautiful friends, Aini Beltano kag Leslie Marasigan, mga kabombo, no? Mahal ka ng mahal ko, pwede ka mo daya maka sa akon, maka-request kung anong inyo sinig gusto nga mabatian sa aton siniya nga produkto sa Bombo Music Festival, no? Pwede man kamudra maka-prepara na nga daan sa inyo sinig nga compositions para nga ma-feature man diri naton kinalan taga Bacolod gid kay para nga mag-feature ko panamitan ginaton kay ti bugal naton nga mga Bacoleños or mga taga Negros, no? Mga Negrosanon nga may mahilig dira mag-compose sa mga beautiful songs, no? Why not? So, mahal ka na mahal ko, second runner-up sa Bombo Music Festival 2019. By the way, aton ginawelcome ang aton singa first group, no? Sa aton sini nagpadala sa ila sini nga mga mensahe kag mga greetings, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang here and around the world. Of course, ara si Ma'am Abigail Marinas, si Ma'am Juvie Sargent Amodente, no? Si Ma'am Juvie Sargent, no? Si Ma'am Juvie before ang iya sinangangalan doon nalipat ko sa Facebook live nato, no? Pero sa YouTube, ang iya siningangalan, iyagin ngalan, Juvie Sargent, no? Good day, Miss Jazz. Listening with you inside a car with my husband, si Mr. Sargent, no? He is asking me once in a while, what are you talking about? Ay, hindi siya ka-intindi sa aton sininga lingwahe, Ma'am Juvie, no? Dira sa may New Zealand, okay? God bless you, beautiful couple, and give my regards to your beautiful children. No, si Clinea Acolyador, good afternoon. Ginag-greet niya Sanday Abigail Cuevas Manalo, sang Barotac Nuevo Iloilo, kag subuman si Efra Juarez. Susan Salas, good afternoon. Wow, si Mami Jonalet Estrella, good afternoon sa imong mga Mami Jonalet Estrella. Ivan Cerveza, good afternoon. Isabel Cantila, kag iban pagidri nga nagapadala sa ila si mga mensahe. Sa aton si Facebook Live, of course, ara man syempre si Kenneth Del Rosario. Hello, Kenneth. Mayang hapon gid si imo, Kenneth. Salamat gid. Isa sa aton sini nga mga first in line gid din nagpadala sa iya sini iya nga mensahe, no? Si Sean, ang first niya nga Sean, just like sa akon sini nga pinalangga nga nephew, Sean, S-E-A-N. Tapos, ang iya sini nga ikaduwa nga or apelyido, S-I-A-N. Sean. Palihog lang tamyaw kay Papa Sabo kag Mama Son. Sang Barangay Pacol, Valladolid. Nagapamati gid sila subong or kada hapon gid. Thank you, Sean. Edgy de la Cruz, manghapon, Miss Just shout out sa lola ko, Maria Zenia. Lola Maria Zenia, natulugan na siya sa imo nga programa, Miss Just. Bawno, makatuluyo gid man amo ni nga oras, no? O, sige. Kag sumuman si Eleuterio Malakad. Maying hapon sa imo, Miss Jazz. Kag arigig kami nagalantaw sa imo palatuntunan kahapon lamang via Facebook Live, no? Kag iban pagidiri nga nagapadala sa ila si mga mensahe dugay-dugay aton ina nga pagabasahon, mga kabombo, no? Before that, arian nay ho, ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Since sa nasiling na naton bulan sang Marso subong, kag from time to time makabati kita, no, nga nagainingaw lang ang mga fire truck, no, bangod kay may sunog here and there. Kailang kahapon lang, no, cover live dira ni Bombo Anson Rosarilia dira malapit sa aton sining isa kadako nga mall, no, sa ulunhan lang naton nga sa parking area may nasunog nga isa ka salakyan.
may langgit kinapalong kay nag-agi dili sa ato natubangan ang fire truck kag padulong na dito kag napalong gileyon kag na-save ang iban nga mga naka-parking tupad nga mga salakyan, no? Using ang fire extinguisher. Ang timing gate kay subong wala labot nga bulan sa mga kababaynhan. Subong mga kabombo is Fire Prevention Month ang bulan sang Marso, no? Kinanglan careful gid kita. So may kantanan sini amo ni ang aton sini iya nga matudtod nga kasaysayan diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang sa aton sini nga kahapon lamang Today in History, no? Mga pinanid sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas sa bugos ng kalibutan. Kadto kita sa world history mga kabombo, and let's talk about firefighting or fire extinguisher. Mga kabombo, sino ang mga tao nga nag-imbento sini? So, ari, mga kabombo, sa aton sini mga bagong henerasyon sa mga millennials, nagsubong man sa aton nga daw nalipat na, no? At least may baloan kita diri. Ang aton sini nga kahapon lamang Today in History, mga kabombo, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Marso 5, sa tuong tuig 1637, no? To kakadugay na gid man gali, no? Mga 385 katuig na ang nakaligad. That was the same date today, March 5, no? Sa tuong year 1637, 385 years ago. Sang ang ini nga inventor, no? Isa ka Dutch inventor kag painter, no? Grabe siya, grabe nga sini nga talento. Ang Dutch inventor ngani kag painter subong man isa pagid siya ka engineer, mga kabombo. Ining si John van der Heyden, no? Si John van der Heyden ang nabunag sa the Netherlands. No, that was 385 years ago. Nabunag ang isa ka tinuga nga may ginaangkon nga kaalam kag abilidad, no? Isa ka inventor, isa ka painter, kag sumuman isa ka inhenyero, mga kabombo, no? Sa the Netherlands. Si John van der Heyden, arada, may isa lang siya ka-picture nga 385 years ago. Amula na ang nabili niya nga picture, mga kabombo. Isa dogin, sketch pa nga picture, no? Ni John van der Heyden, mga kabombo. Amo ni siya ang nag-imbento sang fire hose, no? Ang fire hose, kag isa sa mga nag-imbento man sang fire extinguisher, no? Sana siling na naton. Upod sa mga inventors, ay ban pagid nga nag-imbento sang fire extinguishers. Amo ini sanday ang German-born British manufacturer nga si Ambrose Godfrey, no? Ang British captain nga si George William Manby nga amo ang nag-imbento sang modern fire extinguisher, mga kabombo, no? Samtang ganakat ang panahon daw may mga pagbag-o kag may gina-modernize na ang ginimbento, no? Sang sining nga mga inventors, famous inventors, kaangay ni John van der Heyden, mga kabombo, no? Kag subong man si Almon M. Granger, amo man ang isa sa mga nag-contribute diri kung nga ang may ara kita. May ara kita, mga kabombo, sang ginatuwang nga fire extinguisher, no? Sa aton si pagpakigbato sa sunog. Kag sumuman, mga kabombo, ining fire extinguisher o kung flame extinguisher, isa ini ka-active fire protection device, no? Of course, sa pagkontrolar o kung pagpalong sang magamay lamang nga kalayo. That is why, no? Sang naga-report kahapon si Bumbuan, no? Emergency, ang mga taga-mall nagbutong sang amo iyang fire extinguisher. Kaya tido gamay pa, auto, pero gin-rescue gid sang fire truck, no? Kaya hindi na niya madala kung dako na. So, small fire ang para sa fire extinguisher, to extinguish the fire, no? Nga gagmay lamang, mga kabombo. So, isa ini ka-active fire protection device sa pag-control kag pagpalong sa magamay lamang kalayo ang ginausar sa masami sa tion sang emerhensya, no? Mga kabombo. Si John van der Heyden ang nabunag sa tong March 5, 1637 dito sa Gorinchem, no, dito sa the Netherlands. Kag Dutch Baroque era painter,
no, nami ni siya mag-paint kag subong man glass painter pagid siya mga kabombo, no? Draughtsman kag printmaker. Bilidaran si Jan van der Heyden, mga kabombo, no? Isa ini siya sa mga ginakabig pinakauna nga mga Dutch painters, no, to specialize sa mga townscapes, kag isa sa mga leading architectural painters man kag sadtong Dutch Golden Age, mga kabombo, no, kay ti isa ini sa ka engineer at the same time, no. Nagapinta ini siya sa mga famous nga mga still lives, no, sa pagsugod sadto nga mga panahon tubtob sa iya sini iya nga career, no, sa katapusan sa iya sini nga career. Si Jan van der Heyden nga isa ka engineer o kung si Engineer van der Heyden, mga kabombo, sana siling na naton, no? Amo ini siya ang nangin pioneer sa bahin sang pag-contribute, no? Significant contributions sa iya sini mga ka-contemporary sa patagsang firefighting technology, no? Upod na sana siling na naton, yara man iya siniya nga utod nga lalaki nga si Nicolais, kag amo ining si Nicolais, amo ini siya ang utod niya nga lalaki. Amo naman iya ang hydraulic engineer kag ginimbento ang improvement sa ginimbento siya utod nga si Jan van der Heyden, improve niya pagid, no? Ang ginimbento siya magulang nga si Jan van der Heyden, ining si Nicolais, gin-improve niya pagid ang ginimbento si utod niya nga fire hose sa tong 1672. Kagin modify pagid niya ang manual fire engine, mga kabombo, no? Gin-reorganize ang volunteer fire brigade. Sila ginigali na sa tong 1685 kag amo man ini ang nagsulat kag nag-illustrate sang first firefighting manual, mga kabombo. Ining Brands 14 Buick, no? Ang ini nga comprehensive street lighting scheme dito sa Amsterdam ang gindisenyo kag gin-implement ni Van der Heyden kag nagapabilin nga nangin operasyon, no, naga-operate ini tubtob sang 1840, no, from 1669 tubtob 1840 kag ginadopta na diri bilang modelo sang iban pagid nga makabanuhanan kag sang bug-os nga kalibutan. Ang ining nangin dako nga kontribusyon sang Van der Heyden brothers, no? Especially si Jan van der Heyden, no? So grabe ang ining nga contribution. That is why, mga kabombo, amo ining rason ko nga ang ginadumdum gid subong adlaw ang iya sini nga 385 birth anniversary sa sini nga Dutch inventor, painter, subuman engineer, kag inventor sang firefighting hose, mga kabombo. Kalakip na diri ang fire extinguisher. That was 385 years ago of the same day. Today, March 5. Sa tuig 1637 siya nabunag sa the Netherlands. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdo, magabalik ako, upod na sa aton siniiya nga sulat. No, ang inyo siya sulat, padala ka mo, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo, no? So, by the way, sa aton si iban pagin nga nagapadala diri sa ila siniiya nga mga mensahe, Nelly Gonzaga Oliveros, good afternoon, Miss Jess. Please greet ko lang Nanay Flora Oliveros. A happy birthday. We love you very much, Nanay Flora Oliveros, from one of your loving daughter, no, Nelly Gonzaga Oliveros. So sa kay Nanay Flora dira Oliveros, happy birthday. Kag si Miles Acuña Castillon, good afternoon, Ms. Jess. More power to your program. God bless. Thank you so much, Miles, no? Kag subo man si Nanay Lolita Montoya, no? Dira sa may Bago City, Bao. Mangin ano ko ni si Nanay Lolita, mangin Facebook friend kay ma-invite ko sa iya sa ang aton sining friend request, no? Kay amo gini
ang hambal ni Nanay Cel Ornopia Delfin aton si Bombo International Correspondent dira sa Khartoum, Sudan, nga si Nanay Lolita bisan hindi na makakita pero anting ang dalunggan kag subong tunog ang radyo kay mahambal na sa, uy, ara naman si Janice. Mamati naman ako kay Janice. Hindi ko sino si Janice, si Bombo Jazz. Okay. Sige, Nanay Lolita, hello and good afternoon dira sa imo, dira sa may Bagos City, Negros Occidental. Kag iban pa ginaton nga mga ano diri ho, mga suki, nga mga tagpalamati, no? Magabuya ako na sa pila ka mga panumdo. Magabalik nga atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sine. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas. Sa takna nga alas 2, pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, no? Antes sa aton pagabasahon ang True to Life Story man sa aton sininga letter sender nga taga Banwa sang Manapla, si Tioy Samson. Si Choy Samson subong nagapaidaron sa 54 anyos, no? May yara man siya nga pangayuan man sang laygay, no? Diri sa aton siniyang nga palatuntunan kahapon lamang. Gapaambit ni Choy Samson ang iyang sinisubong nga ginaagyan kag ang iyang sini mga naagyan sadto, no? Agon nga mapulutan man aton sang leksyon kag inspirasyon. By the way, good afternoon na gid sa aton siniyang nga mga suki, ang aton siniyang nga mga avid listeners gid ho. Si Ma'am Sally Auke de Sousa. No, good PM Miss Jess, ari lang ko sa amon balay ha. Keep safe. Salamat gid Ma'am Sally Auke de Sousa, no, sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki. Abaw ara naman sila ho. Si Mami Ami Nalagon, good afternoon sa imo Mami Ami. Mayong hapon lang gid dira sa imo Mami Ami Kag sa mga nagapadala diri sang ila sini nga mga mensahe, good afternoon lang gid sa imo Mami Ami kag sa iban paginaton nga mga pinalangga nga matag panamati sa aton sini nga masuki ho. By the way, ari na ang aton sini nga kasaysayan. Ang kasaysayan sa aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Choy Samson, 54 years old sang Banwa sang Manapla. Aya sini kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
Maayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Choi Samson kag nagsulat kita ko Miss Jazz bangod pangayuan ko sang laygay ang akon karon nga problema kag gusto ko kuntani nga nagapamati ang akon sini nga anak. Ang akon sini nagaysahanon nga anak sa una ko nga nangin asawa sadto, no? Nga sa pihak sa mga nagkalanabo sa amon Miss Jazz, sa pihak sang akon sini nangin sala sa iya bilang akon sining anak sa gihapon. Ako ang iya sini nga amay, kagluyag ko Miss Jazz nga makakit-anay kami sa liwat. Balaan mo Miss Jazz, ang amon sini nga istorya nagsugod sa tong gimbayaan ko sila. Ang akon sini nga first wife nga taga Masbate, Miss Jazz. Ang first wife ko taga Masbate pero nagkita-anay kami sa Manila kag didto kami nagsugod sa amon sini iya nga pamilya. Sang ang anak ko Miss Jazz taga Panuigon pa lamang sa duha ka tuig. Grabe na ang amon sini iya nga sitwasyon. Madamo na sa mga problema nga naagyan namon, daw wala untat bala Miss Jazz nga mga problema to the point bala nga daw nadulaan ako sang paglaom. Una sa tanan nagbalatian ang akon sini nga asawa, no, ang akon si first wife. Duha pa lang to ka tuig ang akon sini nga anak Miss Jazz. Ara bilang kada bulan may nagakatabo nga daw ka dimalas gid sa amon to nga tuig. Una, nagka-problema kami bangod kay ang akon sining asawa Miss Jazz natapikan sa balatian nga hindi man basta-basta. Pagkatapos, sang masunod nga mga binulan Miss Jazz, kada bulan pamatyagan ko may mga pagtilaw. Kundi kanami na to Miss Jazz ang akon siniiya nga kanami na sang akon siniiya nga trabaho that time. Kag mahambal ko nga ti responsable man ako nga klase sang asawa, sang bana, kag subuman responsable ako sa akon siniiya nga anak man. Duha pa lang to siya katuig. Kag kadamo lang gid Miss Jazz ang akon siniiya nga handom para sa akon sini nga anak nga babayi. Pero Miss Jazz, ang pagkasunod nga mga binulan, kundi asod-asod na to do kada bulan may mga problema kami. Mautdan kami sang suga, mautdan kami sang tubig. Arab lang Miss Jazz nga daw asod-asod nga hasta kami sang akon sining asawa, ang problemado naman ang amon sining relasyon kay dugay-dugay lang kami away. Bangod kay ginaaway ako sang asawa ko kay wala niya man ako Miss Jazz abiya na intindihan nga abi niya may babayi ako nga iban. Kay ang akon sining nga trabaho that time Miss Jazz, although nga una-una kanami ginisang dalagan sa akong trabaho, pero bangod sang hisa-hisa hasta naapektuhan ako Miss Jazz kag hasta na lang nga nadulaan ako iya sang trabaho. Amo nang rason ko nga nangin mabudlay paged sa amon sini nga pagsinalayo tungod kay ti pigado na kami nga daan. Ang amon si bata nagadako, problema kami kung anong amon sini iya nga itusto sa iya mga kinahanglanon, labi na gid iya sini nga gatas that time, ang iya sini mga pagkaon Miss Jazz. Tinadulaan pa ko sang trabaho. Ang walain pa Miss Jazz, kay permi lang ko yung ginaaway sang akon sining asawa. Alam daw hindi na ako maintindihan, sumugod pa sa tong daw nagka-problema ako sa trabaho ko, sang may nagahisa-hisa sa akon. Ang akon lamang balatani, kuntani Miss Jazz, nga pagpuli ko sa balay, ala balang asawa mo bala ginaatipan kaniya, kag kung may problema, ikaw, masugiran mo siya, kag hindi iya away, kag basol, kag pabati-bati. Ang gusto mo nga babatian, kay ti kapoy ka nagadaan, kag grabe pa ang problema sa inyong sining office, kaya mo na Miss Jazz, no? Dito na kag permi lang ako ginaaway sa akon sining asawa. Kag sa amo to nga panahon pating amon sining anak Miss Jazz apektado. Nagbalatian man ang akon sining anak. Ano ba Miss Jazz nga daw halos tanan nga mga problema. Nagkalaagyan namon sa amo to nga panahon. Kag sa malipot nga pulong Miss Jazz, nadulaan ko sang gana na
sa amo to nga panahon nga mangita sang trabaho. Ara ba lang nadulaan ko sang paglaom nga makapadayon na. Amo ining rason, Miss Jazz, mas mahambal ko nga daw sala-sala ko man. Akong tani ako yang padre di pamilya, ako ya tani ang nagpanguna nga magmangin mabakod. Pero bangod sa mga nagakatabo sa amon sadto, Miss Jazz, sa akon si asawa, sa mga problema, hasta na lang amon sini nga bata nga babayi, naluoy man ako, Miss Jazz, pero sa praka nga sugilanon, abi mo, nag-abot sa punto nga biya ako sa ila. Nagpauli ko diri sa Negros, kay taga-dirigid ako yung Miss Jazz. Ari diri kami yan, puyo, kag ang akon si maginikanan, kag diri man ako yung Miss Jazz, na bata sa Negros, diri sa may Banwas sang Manapla. So wala gid ko naglululisensya. Arab lang, Miss Jazz, nga nagaduyo ka lang, adlaw-adlaw nga tanan, nga kung pwede pa lang ginadamgo mo lang ang mga problema nga asod-asod nga nagakatabo sa inyo. Hindi maintindihan sa akon sining asawa, kagarot sa amon, Miss Jazz, kag naluoy pa ako sa akon sining anak nga wala ako sa maihatag para sa iya sining nga mga kinahanglanon, mga basic needs ng anak ko kuntani, Miss Jazz, nga babayi. Pero nangin matalaw ako, akuon ko, Miss Jazz, nangin matalaw ako, kag nag-abot sa punto nga nagdesisyon ako nga magpauli diri, ginbayaan ko ang akon sini nga mag-iloy. Pag-abot ko diri sa Negros, Miss Jazz, abi mo, ginakigan pa ko sa akon mga ginikanan. Ginpanomdom nila ako nga kinahanglan sa tanan nga oras, updanay kami sa akon pamilya. Ang ila bala, Miss Jazz, nga pagbasol sa akon nga ang ginbayaan ko nga akon siniiya nga mag-iloy. Ti that time, Miss Jazz, naglalain man ko kay gusto ko tani nga makapautuas. Gusto ko nga makapahuway sa makadali sa mga problema nga ginaatubang ko. So amo ni ang rason nga nagpauli ako diri sa Negros sa akon mga ginikanan, gusto ko mga makapahuway kag sa amo to nga panahon, Miss Jazz, nga wala man ko plano abi nga hindi ko na sila pagbalikan. Bangod sini ginakigan ako sa mga ginikanan ko, pero ginpasugta nila ako nga magpahuway-huway anay. Sang ulihin na bala, Miss Jazz, nga ginistorya ko sa ila ang mga nagakatabo sa amon sini kabuhi. So sometime naman nga ready na ako nga tawgan ang akon sini nga asawa, kay nainitin ko sang asawa ko bala, Miss Jazz, nga hindi siya makaintindi sa akon sini nga sitwasyon. Ang nag-igo sa akon that time, Miss Jazz, depression. Kag nangin matalaw ako. Amo nang rason ko nga ang ginbayaan ko sila, wala lululisensya. Nagpauli ako diriya sa amon sa Manapla, diri sa Negros. So sometime nga nakamarasmas man ako, nga luyag ko tawgan ang akon sining asawa, ay Miss Jazz, wala ko na gid siya natawgan. Hindi ko na siya ma-reach out. Hasta na lang, gipangitaan gid ako sang plete, sang akon sining mga ginikanan, lamang nga makadtuan ko, makabalik ako didto, kay ginhambalan ko sa mga ginikanan ko, nga sugatan na lang tong imo mag-iloy, kay agod nga diri na lang kamo anay. Kay bisan sa utan-utan lang, Miss Jazz, wala gid problema. Butsilingon, siguro lang kami anay kuntani sa akon siniiya nga mga ginikanan. Amo na, Miss Jazz, mo bisan pigado lang kami, pero ang akon mga ginikanan, sang buhi pa sila, Miss Jazz, madalaganan ko gid. Amo nang rason ko nga ang sa nagka-problema ako, nagpauli gid ako ya sa luyo sa akon mga ginikanan. So sometime to nga ginpangitaan ko nila sang plete nga balikon kong akon mag-iloy sa Manila, Miss Jazz, iyawan ko to pangita sa ila. Kay ang amon sini nga ginarkilahan nga balay sadto, sang ginbayaan ko sila, wala na to sila. Grabe, Miss Jazz, ang pinamangkot ko sa mga tupad balay namon, kay nagdugay man kami to, dito kami nagkitanay, hasta na lang nagbusong ang asawa ko, hasta na lang nagbata siya, mga more or less mga lapit man 5 katuig ang tinir namon sa amo to, nga ginarkilahan namon nga balay. Kaya isang naghalin ako, mga 2 pa lang katuig nga amon si bata nga babayi. Mga 3 years before, yati ara na kami da, Miss Jazz. Dito ko nagtrabaho, hasta nga nagkitanay kami, nagkilalahay kami sa akon siniiya nga nangin una nga asawa, Miss Jazz. Sang nagbalik na ako dito, wala na sila, Miss Jazz.
naglibog ang ulo ko kundi in sila nagkadto kay ang akon sining asawa Miss Just taga Masbate. Bisan ang mga iya sining nga mga pamilya gintawagan ko man kay plano ko kuntani nga kadtuan ko man sila sa iya sini iya nga hometown nga amo ang Masbate. Pero wala gid ako Miss Just, wala gid ako ya nakakuha kun sa diin sila nagkadto kay bisan iya sini nga pamilya naghambal sa akon Miss Just nga wala man nakapauli didto ang akon sini nga mag-iloy. Miss Just, nagdugay ako sa Manila, hasta na lang agin dulhog ko ini Miss Just gani sa polis, sa katapos sa mga kapulisan. Kay gusto kong tani bala Miss Just, mabuligan ako. Kay sa amo to nga panahon, uso to ang magpag-ulo abdak bala Miss Just. Singkulbaan ko, nga masi balang akong si mag-iloy, kay paghalin ko didto, may amo na ang uso to that time sa paghalin ko sa Manila, sa ginbayaan ko sila, may ginaabdak nga mag-ululutod, may ginaabdak nga mga kabataan, may mga ginikanan, ti amo to Miss Just, ang ginkulbaan ko, hasta na lang namangkot ako sa mga katapos ng kapulisan sa mga lugar Miss Just, pero wala gid. So, ang akon dito pagkadto sa Manila, wala gid ako Miss Just, na kay balo kundiin ang akon siniiya nga mag-iloy. Hasta na lang Miss Just nga naglipas ang madamo nga tinuig. Kay dito Miss Just nagtiner-tiner pa ko gani para lang gid mapangita sila. Ang mga common friends namon, ang mga nakakilala sa amon, labi na gid ang akon man siniiya nga mga nanging kaupod sa trabaho sadto, ginpamangkot ko Miss Just gikantuan ko man gani ang iya sini nga suod nga abyan sang akon si first wife sang wala pa ako nakapangasaw sa ikaduha Miss Just. Ingkatuan ko man, ti wala man siya nakaibalo kundiin. Kung nakabaton siya sang bulubalita parte sa akon sining asawa nga iya nga best friend ka sa amon anak, wala gid Miss Just. Tanan nga makilala ko dito sa Manila, wala na gid ko, wala ko gikatuan ko kag namangkot ako sa ila, wala gid sila sa maihatag sa akon nga informasyon angot sa akon sining nga mag-iloy. Sa prangka nga sugilanon Miss Just, naghuyhoy ang akon si Pako. Mabudlay magtinira sa Manila that time, bangod kay ti wala na ako trabaho. Nagdesisyon ako Miss Just nga magbalik diri sa Negros. Agod lamang nga ti gusto ko bala Miss Just nga basi kay nakakadto naman diri ang akon siniiya nga asawa sang ginpakilala ko siya sa akon siniiya nga mga ginikanan ang akon sini nga first wife. Nagbalik ako ka nagpulupamangkot man basi nga nagkadto sila o nag-apas sila, kaya that time, ako to yung may problema. No, ako ang nangin matalaw, ako yung nagbiya sa ila. So, siling ko basi bala nga may ginkantuan diri sila, dira sa may Bacolod, may mga kilala man da siya Miss Just, nga nangin abyan sa akon si first wife, ginpangkantuan ko na Miss Just, pero wala gin. Sa prangka nga sugilanon, samtang nga ginasulat ko ini, wala naging kami kakitanay sang akon siniiya nga mag-iloy Miss Just. Pero, sang ulihi, Miss Just, I have to move on. Nagpangita ako samtang wala gihapon sa akon naguntat sa akon nga one day makakitanay kami. Bisan sa akon na lang nga anak. Sa edad ko karon Miss Just, sa 54 anyos, sang nakakilala ako sa isa ka babayi, sang ulihi na Miss Just, kaya wala na gid ako sa may babatian kon diin ang akon si mag-iloy, ang akon asawa, kang akon si bata. Hasta na lang iya sini pamilya sa Masbate, Miss Just, ginatulutawagan ko from time to time. Antes pa man, sang nakabati ako sang balita, pero wala gid kami nakitanay, nga ang akon sini nga anak, Miss Just, ang didto sa isa ka lugar, sa Masbate, no, kung sa diin may pamilya na siya dito kag nakapamana na Miss Just. Kag naibaluan ko man ngang ako sin nga first wife ang nagtaliwan na bangod sang balatian. Masubo para sa akon Miss Just, pero wala ako nakaibalo kon anong natabo sa ila sadtong mga tinuig. So ginbaton ko naman lang ngati hindi na sila sa akon. Ginhimo ko man akon siniiya nga masarangan nga makitaan sila. Kaya mula na Miss Just, ako ko na iya nga nangin matalaw ako. Pero
Sang nakakilala ako sang sini nga babae, Mas Jazz, kaya wala na chance sang makakita na kami. Ang akong maginikanan sang buhi pa sila naghambal man sa akon, Mas Jazz, nga basi bala nagtaliwa na sila or may natabo sa ilang nga malain nga wala gid sang may nakaibalukon diin sila, Mas Jazz. So amo na doging kabig ko naman lang sila yang ati basi may natabo sa ilang malain kaga napatay ang akon sini nga mag-iloy. Pero one day, Miss Jazz, sang nakapakasal ako na sang ako sa second wife, Miss Jazz, wala kami nakaangkon sang bata. Bangod kati, medyo may edad-edad naman ang akon siniya nangin asawa, ang ako si ikaduha nga asawa, Miss Jazz. Isa sa to ka bes, may nagtawag sa akon. Ang pamilya sang first wife ko sa Masbate, kag amo naghambal sa akon, nga imo sini nga bata nga babayi, buhi. Kay sila mismo, gali Miss Jazz, wala man ginpabalo. Nga nagpauli sila dito sa isa man nila ka-distant relative, kag dito sila nagtiner. Hasta na lang nga nagtaliwan ng ako siyang first wife, bangod sa iya sini nga balatian. So, samtang nga nagalawig ang panahon, Miss Jazz, nakapamana ining bata ako, temprano pa. Bangod kiti, wala ako sa iya luyo, ag ang iya sini nga iloy, Miss Jazz, temprano pa man nga nagtaliwan. So, amo na, Miss Jazz, sang nahibaluan ko sa isa ka malapit nga pamilya or family members ng akong singa wife, naghambal nga may-ari kami sang telephone number, kang naistorya sila namon. Tiyan mo na, Miss Jazz, for more or less mga 3 years na, nga nagtawag ako sa akong sining anak. Before pa man nga magka-COVID. Kag mismo ang akong siniya second wife, Miss Jazz, abi mo, amo gid ang nagatulod sa akon. Kay naluoy siya bala sa akon, gin-istorya ko ang akong siniyang nadangtan. Amo nang rason ko nga naintsendihan niya ako, Miss Jazz. Bisan wala kami sang anak ni sa akong si second wife, pero pasalamat ako. Kay maintindihon siya nga klase sang asawa, kag subong man siya na, Miss Jazz, ang akong siniga ginasaligan, kay may ginabatsyang naman ako karon sa edad nga 54 anyos. So, before sang pandemic, Miss Jazz, nakatawag ako sa akong sininga bata. Nabatian ko ang iya sininga tingog. Una sa tanan, nagpakilala ako nga akong iya sininga amay. Abi mo, Miss Jazz, kasakit batyagon ng imo sining anak. Grabe nga pakamalain sa akon. Samtang nagahibi siya, first time ko nabatian naman na iya siniya nga tingog, bisan 2 years old pa lang to siya that time, Miss Jazz, nga ginbayaan ko sila, upod siya sini nga iloy, pero nabatian ko ang iya sini nga tingog, nga amo-amo gid sang gamay pa siya. Sang ginatawag niya pa ako nga daddy, sa nagapaangga siya sa akon. Pero sa istoryahan kami sa telepono, Miss Jazz, grabe gid ang iya siniya nga pagpakamalain sa akon. Ginintsyende ko siya, Miss Jazz. To the point ka hindi na siya mag-istorya sa akon. Pero, isa sa to ka bes, nag-ayo ako sa iya siniya nga nanginbana nga amo nakasabat, kag naghambal akong maistorya ako. Kaysa karon, Miss Jazz, hindi na nami ang akon siniya ginabatsyag, gusto ko nga makaistoryahan na ka makakita na kami sang bata ko. Pero asa subong, Miss Jazz, grabe gid ang kalain sang buot nga gintanom sang bata ko sa iya si tagipusoon nga sa subong wala niya pagid ako napatawad sa ginhimo ko sa ila sa iya sini iloy sang buhi pa. Amo na subong, Miss Jazz, ang akon sini nga problema. Nagsulat ako agod nga makapulo pa utwas ka makapangayo man sa advice. Sa bulig sang akon sini karon nga second wife, Miss Jazz, kapasalamat ako kay ti may ara pa ako ya sang ginasaligan nga kaupod ko sa kabuhi. Pero ang akon siniya nga handom, antes man ako nga kuhaon ni diri sa kalibutan, gusto ko nga makakita-nay kami, kag mapatawad ako sa akon sining anak. Miss Jazz, ang akon siniya nga problema, gusto ko nga pangayuan sa imo sa laygay, anong buhaton ko? Kaya do asa subong, Miss Jazz, pagkatapos nga malapit na 3 ka tuig asa subong, wala gihapon ako napatawad sa akon sining anak. Paligo tagi ako sang laygay, kagkabay pa nga mabasahan mo ang akon siniya nga kasaysayan. Ang tagpadala si Choi Samson, 54 years old, sang Banwa, sang Manapla.
Tito Samson. Choy Samson, una sa tanan salamat gid sa imo siniya nga kasaysayan. No masubo medyo masakit-sakit ang naagyan mo abi kag padayon ginaagyan, no? Pero you know what, no? Prangkahon ko ikaw, we cannot blame your daughter. Hindi gid naton basol ang imo sining anak nga ang nag-harbor siya sang ill feelings sa imo, kay tigin bayaan mo sila. No, I'm sure sa buhi pang iya sini nga nanay, ang imo sini nga first wife, samtang nga nagadako siya kay according sa imo, she was only 2 years old. Sang ginbayaan mo sila. Tigin na sa kainit guro sang nanay niya, ang imo sa first wife, ang pag-istorya bala no sa iya samtang nga nagadako siya, na-instill siya sini nga mind nga ang amay mo ginbayaan niya tato, ginpabayaan niya kita. Kag wala niya kita ginbalikan do amo na siguro. That is why nga ti hindi naton ma-blame ang imo sining anak nga amo na karon, no? Ang iya sini iya nga pagkabig sa imo nga daw hindi niya ikaw mapatawad. Pero ang manami lang diri, no? Choy Samson, ang manami lang diri kay ti naibaluan mo na. Although nga ti dugay na 3 years daw amo na hasta subong, pero ang manami lang diri, no? Daw consolation mo abi nga buhi pa ang imo sining anak. Kay madugay mo man sila gipangita mo, abi mo gani anay nga napatay na sila. Subot silingon, buhi ang anak mo, may tsansa pa nga makakitanay ka mo, may tsansa pa nga maka-explikar ikaw sa iya, kag may tsansa pa nga makapangayo ikaw sang patawad sa iya in person, or amo na ang ginatawag nga ti samtang buhi pa kita, may tsansa pa kita, may paglaom kita. Hindi ka madulaan sang paglaom, no? Choy Samson, nga amo na subong imo sini anak. Let it be kay ti amo na iya ang kung sa ano pa resulta na sang imo sini pag biya sa ila mo, no? O galing kay ti amo na. In fairness sa imo, mahibaluan lang tani isang bata mo nga ginbalikan mo sila. Ginpangita mo sila for a long time, pero galing kay ti siguro sa kainit man to sa iya sini nga iloy ang first wife mo. Dito sila ay nagpaamulya sa iban nga mga miyembro sang iya sini nga pamilya sa Masbate. Wala sila nagpahibalo kay gusto man tuguro sang ang wife mo ya nga first wife mo nga makasugod sa pagpangabuhi without you, no? Kay nasakitan man siya nga ginbayaan mo sila abi, wala ka naglulusensya, kag wala ka nakabalik. Dayon amo na guro ang rason. Pero in fairness sa imo ti at least, no, ginbalikan mo sila ya kag you tried, you did your best nga pangitaon sila. Unfortunately, naglipas sa mga panahon ti naka-move on ka, may ara ka subong sa second wife pero wala ka mo sang bata. Ang imo sini nga asawa, ikaduha nga asawa. Pero amo na Choy Samson, ang konsolasyon ko lang sa imo nga ti buhi ang bata mo kag pangamuyo ilang gid, no? There's power in prayer. Mula na iya masami kun arab lang daw ka hopeless na gid sa aton kay ti ato sila ito sa Masbate, ari ka diri. Pwede man nga pila ka adlaw, no, ang imo sini nga wife, second wife nga ti naka-intindi gid sa imo sini sitwasyon, makakadto ka mo didto, no, personal, ikaw reach out sa iya, no? Kung gusto mo gid nga may istorya mo siya in person, makapangayo ka sang patawad in person, kag ma-meet mo siya kag iya sini pamilya ang bana niya or kung may bata na sila, no? Kag makapangayo ka patawad sa personal. So kung ano man iya ang mangin resulta sina, at least on your part, no? Nahimo mo ang imo siniya nga parte nga i-reach out mo siya, pangayo ka patawag sa in person, kag importante da buhi ang imo sining anak, no? Unfortunately, napatay na ang imo si first wife, pero sige lang kay ti naka-move on naman ikaw, pero ti amo na ang imo lang dira pangamuyo lang gid nga kabay pa hatagan sang tsansa ay imo sini nga anak nga amay kaniya sa gihapon. Bisan amo na to ang natabo, no? That there will be room to forgive you, no? That there will be room nga ma-meet ka mo kag nakakitanay ka mo in person kag mapatawad niya ka. Wala sa imposible. Idangop ina sa mahal nga makaako nga adlaw-adlaw nga tanan pangamuyuan mo kay wala sang matig nga tagipuson do ka nga katiga sa bato
kung adlaw-adlaw ginabunyagan or ginapatuluan sa tubig, and that is your prayer, no? Prayer every day para nga makamarasmas man ang imo siniiya nga bata. O kung ano man iya sinidesisyon, at least ya nakapangay ka sang patawad sa iya. So subong budlay pa na kay long distance pa kamo, why not try, no? I-preparahan ang pagkadto mo dito sa Masbate kag istoryahon mo siya, bisitahan mo siya, no? I'm sure amo man ang gusto mo nga makitaan mo ang imo siniiya nga one and only child, one and only daughter. No, wala kita sa panahon Choy Samson na salamat kay sa imo si matahuman nga kasaysayan, no. Basta importante hindi lang madulaan sa paglaom, pangamuyo lang gid nga makamarasmas man ang imo si bata kag mapatawad kaniya. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini pwede gid email sa aton si email address, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. But before that, ari ang anay ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of ang aton siniyang sabahin sang aton siniyang dinalan sa balaan kasulatan sang Dios mga kabombo, no? And diri nagasiling sa Ingles nga pulong, it's all about trials and temptations, no? Diri nagasiling sa Ingles nga pulong, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking in anything. No? Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na. Salamat kayo sa inyo si Paupod. Inisagapon niyo alaga sa Kahanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1